Mga benepisyaryo sang AKAP kag AICS nga ginakuhaan sang komisyon Ipa-validate. Mayor Albi Benitez mag-usisa sa mga nagapang komisyon sa mga ayuda pati na sa mga benepisyaryo nga nagabaton sang buli gikan sa AKAP kag AICS. Hindi lang ang mga nagapang komisyon sa mga benepisyaryo sang AICS kag AKAP ang ginapausisa ni Mayor Albi na tungod sang reklamo nga nagalapot sa iya. Luyag sang alkalde nga ini ang matap na gani lakip man sa iyaluyag ma-validate ang listahan sa mga benepisyaryo kag mapatod kung bala lehitimo sila nga magabaton sang ayuda halin sa gobyerno. Handa siya nga magbaton sang reklamo pagi sa iya programa sa isugid kay Mayor. Kabahin sa ginaduso sang alkalde ang pagproseso sang payout paagi sa online agud nga mas mapahapos ang pagbaton sa mga benepisyaryo sang ayuda kag ang matap na ang pagkuha sa komisyon sa ayuda. Sa ginpatigan nga payout sang DSWD sa nagligid nga semana, nagpanawagan si Councilor Thady Saison sa mga benepisyaryo nga dapat kumpleto ang iya mabaton nga ayuda kag dapat wala sang buhin nga nagakadto sa mga ginapatihan fixers. They just get a person, o ikaw lang anay, no? Kay ang gapili pala, may kilala siguro, nasudlo lang. Then we need another system for that. So, tanan nga mga individuals na ginahatan financial assistance, I just double check. Gusto ko mabalaan sino ang social worker who chose that person. Okay? Second, gusto ko lang makita kung ang mga papeles niya, mga documents, are also genuine and valid. And all of this can really be done through modern technology. It's just a matter of putting it in place.